Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, paggamit sa home quarantine pass sa Bacolod suspendido na, samtang number coding sa masalakyan nga nagasulod sa syudad ipatuman. Angka sa motorsiklo may exemptions depende sa zone. Sa Balita National, Act Teachers Party List nanawagan hilwayon ang manunudlo nga nagpahog kay Presidente Duterte sa social media. Clinical trials and antiviral drug nga Avigan. Clinical trial nga antiviral drug nga Avigan suportado ni Coco Pimentel. Sa Balita International, Nevada, USA, gintay og sang 6.2 magnitude nga linog. Sa balita sa sports, Kai Soto may kontrata nga nagabalor $200,000 para maghampang sa G-League sang NBA. Sa Balita Entertainment, Nadine Lustre mas nakilala ang kaugalingon samtang nagapadayon ang lockdown. Samtang sa Balita Espesyal, mga dapat nga pamatasan sang isa ka online seller. Maayong aga Bacolod, mayong aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Mayo 16 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 4 karon nga aga, ang sentro sang tropical storm nga Ambo ang ginabulubanta nga yara ini sa vicinity sa Binalonan, Pangasinan nga may maximum nga kabaskugon sang hangin nga 75 km per hora malapit sa sentro kag pagmadlo sa tubtub 125 km per hora. Ini ang nagahulag karon panaminhan nakatundan sa 15 km per hora nga kada sigon. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya sa mga magalumon nga kalangitan kag may lulapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorm. Ang kasarangan tubtub mabasko nga hangin gikan sa nabagat na nasidlangan o nabagat na nasidlangan padulong sa nabagatnan ang magaluntad sa Palawan kag Occidental Mindoro kag mangin mabalod man ang kadagatan samtang ang kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa nabagat na nasidlangan ang magaluntad naman sa Visayas kag may kasarangan man nga pagtapya sang balod. Ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 27 degrees Celsius, samtang ang pinakamainit nga temperatura mabatyagan naman karon nga adlaw sa 34 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso.
Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, Philippine Standard Time, alas 7:07. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, suspendido na umpisa karon nga adlaw Mayo 16 ang paggamit sang home quarantine pass o kon HQP yung issue sa mga barangay sa siyudad sang Bacolod. Sulod kay Bacolod City Mayor Evilio Lunardia, ginasad sa Section 5 sa iyang pirmahan nga Executive Order number 35 nga hilway na nga makagiho ang publiko nga wala nagagamit sang HQP sa pagkadto sa pila ka lugar sa siyudad sang Bacolod. Ginpangabay lamang ni Lunardia sa publiko nga hindi pag-ihaboy ang HQP bilang preparasyon sa mga panibago nga ipagawa sang gobyerno nasyonal para sa seguridad sang pumuluyo sa panahon sang COVID-19 crisis. Samtang magapabilin nga stay-at-home policy para sa mga edad 21 anyos pa nubo kag 60 anyos pasaka magluwas kung mayara sang emerhensya o kung nagatrabaho sa ginatugutan nga industriya o opisina. Ginkakasman ang lockdown nga napatuman sa kada adlaw nga Domingo. Sa Section 5 nga gabutang kami dira nga we are suspending the use of the HQP. Ang atong ihatag sa mga barangay bala, i-suspend na until further notice. Meaning, that is some kind of a caution and advice sa aton pumuluyo nga i-suspend ta ni anay kag may I say this nga I advise them nga hindi nila pagpakaboy anay HQP nila kaya wala ta kabalo kon anong dason matabo. Samtang ipaidalom naman sa odd-even scheme o number coding ang pagsulod sa mga pribado nga salakyan sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Bacolod City Mayor Evilio Lunardia, tuyo sini nga ma-regulate ang giho kag kadamon sang tawo nga nagasulod sa syudad. Para sa mga pribado nga salakyan nga ang punta sang plate number ang nagatapos sa odd pareho sang 1357 kag 9 ang pwede makasulod sa Bacolod sa adlaw sang Lunes, Miyerkules kag Biyernes. Para naman sa mga pribado nga salakyan nga ang punta sang plate number nagatapos sa even pareho sang 2468 kag 0, mahimo nga makasulod sa Bacolod sa adlaw sang Martes, Huwebes kag Sabado. Hindi pwede makasulod sa syudad sang Bacolod ang mga pribado nga salakyan sa adlaw sang Domingo magluwas kung ini ang ginausar sang public officials kag empleyado, apang dapat magpakita lamang sang ID o kun mahimo magsuksok sang uniform para sa madasig nga pag-identify. Exempted man ang mga pribado nga salakyan nga nagadulong sang essential goods kag prime commodities, subo man ang nagadeliver sang construction materials nga gamiton sa pampubliko o kon pribado nga construction projects. Para nga hindi matamaan ang traffic today, ginhimo gyapon namon ad-even ang pagsulod sa mga salakyan halin sa norte kag sa sur. And kag this applies to private cars. Ang public transport is another matter. Pero ang kabahin sa pagpahayag ni Mayor Lunardia. Samtang ginapahanugutan na ang mass gathering sa idalom sang General Community Quarantine diri sa siyudad sa Bacolod apang mayara lamang sang limitasyon sa mga tambong. Ginasaad sa Executive Order number 35 ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nga tub-tub na pulo lamang ang pwede nga makatambong sa mass gatherings. Dugang pa, kalakip na sa mass gatherings ang religious gathering apang kinahanglan nga magsunod sa pila ka health protocol kaangay sa pagsuksok sang face mask kag pagsunod sa social kag physical distancing. Ginpahayag naman ni Bacolod City Vice Mayor Alcid Familiaran nga hindi pwede na maligwat ang anuman nga guidelines nga gintalana sa National Interagency Task Force, partikular na ang pangabay nga pasugtan ng angkas para sa mga motorsiklo sa panahon nga ginapatuman ang General Community Quarantine sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Familiaran ginsaad sa Executive Order number 35 ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nga wala ginapahanugutan ang pag-angkas sa motorsiklo tungod paglapas
lapas ini sa social distancing protocol apang para sa mga valid nga rason nga ideterminar sa Philippine National Police mahimo mapatuman ang exemptions pero case to case basis gid lamang. Bangod sa issue sang angkas ginpangabay ni familyaran sa mga motorcycle riders nga magdala o kung magpadala sang sulat sa iya para matalakay nila sa sesyon ang issue kag mapalabot sa national ang concern. Kalakip man sa iapil sang syudad among pangabay sa mga nag-edad 60 anyos pasaka nga hatagan man sila sang konsiderasyon. Hindi man na pwede ma-violate ni Mayor. Ang aton nga suggestions ni sa aton mga bikers, may aran isla motor cycle club mo. In fact, gina-inform ko na tong iban na sulat ka mo sa akon, petisyon ka mo kay padala ta sa Manila. Ang kabahin sa pagpahayag ni Vice Mayor El Cid Familiaran. Magabutang naman sang markers ang syudad sa Bacolod sa mga merkado agon mapasiguro nga ginasunod ang social distancing kag mapungga ng pagdagsa sang tao. Kalakip sa mga merkado nga ipaidalom sa regulasyon amo ang Central Market, Burgos Market, Libertad Market kag Sumag Market. Mayara sang antad nga 2 square meter kung 2 ka metro sa ibutang nga markers agon masunod ang health protocol sa pagsulod sa merkado. Para naman sa mga malls, ginapangabay sa mga mall owners nga dapat mayara sang thermal scanning, hindi pagpasudlon ang mga wala nakasuksok sang face mask, kag dapat limitado lamang ang magasulod sa mall. Sa piyak nga bahin, magapabilin ang liquor ban sa syudad sang Bacolod. Ginpasugta na ang pangabay ni Negros Occidental Governor Eugenio Aksyon nga i-postpone ang operasyon sa mga passenger vessels tubtob sa Mayo 31. Sa post sa Negros Occidental Facebook page, ginakompirmar diri nga suspendido na ang biyahe sang tanan nga passenger vessels sa probinsya. Una diri nagpadala sang sulat si Aksyon sa Marina sa kahangawa nga mabutang sa peligro ang madamo nga tawo sa tion nga magbukas na ang biyahe o kung magbalik na ang biyahe. Sa piyak nga bahin si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia ang nagpadala man sang sulat pareho sa o kung para sa pareho nga pangabay kay Aksyon. Nagapilar naman si Governor Eugenio Aksyon sa lokal nga panguluhan sa Bacolod nga tugutan ang mga hindi taga Bacolod nga mga residente nga magasulod sa mga malls sa implementasyon sa General Community Quarantine kon GCQ umpisa karon nga adlaw Mayo 16. Sunod kay Aksyon kalabanan sa mga nagasulod sa mga malls sa Bacolod ang mga non-residents sa syudad. Doon ang pasang gobernador, importante nga matuman lamang sa mga ang safety protocols pareho sa pagsuksok sang face mask kag social distancing. Pahayag pa ni Aksyon, nagsugilanon man sa iya si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia angot sa ginapatuman nga odd-even scheme sa syudad. Ginarespeto sang gobernador ang pagpadayon sa implementasyon sang odd-even scheme sa Bacolod para sa masalakyan nga nagasulod dire, kag ginpahayag nga naka-adjust naman ang probinsya sa sini nga sistema. Sa katapusan nga balita lokal, liwat nga ginapanugyan ni Councilor Dindo Ramos sa tanan nga mga transport organization, nilabi na sa mga drivers ang depasahe nga mga salakyan kag taxi nga kon mahimo estrikto nga ipatuman ng social o kon physical distancing sa ila mga pasahero angot sa natalana nga pagbalik sang ila pagbiyahe karon nga adlaw. Sunod kay Ramos, kinahanglanon nila ang nagakaigo nga kooperasyon sang amo nga sektor agod ipasiguro ang seguridad sang publiko angot sa ginakabalak-an nga paglapta sang COVID-19. Dugang pa ni Ramos, obligasyon sa mga operators kag driver nga magpahamtang sang barrier sa ilatag sa kamasalakyan agod mapaiway ang pagginutok sa mga pasahero. Ginahulat man sini ang pagpagwa sang alkalde o kun ginahulat man sini ang mga dugang pa o kun pagklaro sang resolusyon sang alkalde angot naman sa executive order. Ang suggestion sa mayor nga butangan bala sang do separation nga daw plastic lang or pungko bala do hindi sila separate ang isa kag isa bala kita na sa Manila, may ara na siya nga daw innovation, siya nagibutang basta separate lang nga daw transparent. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Dindo Ramos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox,
Para likaw kita sa balatian mga respiratory diseases para sa ubo, sipon, trangkaso, kaghilanat ang ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, abi ninyo nakabato na ini sang International Award dito sa Estados Unidos. Kag gina-export nito sa Estados Unidos, nagagamit na sini ang mga kano sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Puno ini sang vitamin C, natural kag organic, wala sang preservative kag pure mangosteen. May B complex pa ni siya, ang B1 para sa aton mga nerves bala, para sa reflexes naton, ang B6 para ini sa aton nga baga nga magbakod ng aton nga baga, hindi kita dali matapikan sang balatian pero sang ubo. Kag ang B12 para sa maayong absorption sang sustansya halin sa pagkaon nga aton nga ginakaon. So dumduman naton para likaw kita mapabakon aton lawas sa immune booster pa ni siya ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Inigin base pa ni sa pagtuon sa Kentucky Medical Center dito sa USA. Dito mismo sa USA natunan nga nagapabakod sa aton immune system ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea puno sang vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative, himo sa puro nga mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwest East, Lopwest Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga outlet. Pangitaalang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Teachers Party List nanawagan hilwayon ang manunudlo nga nagpahog kay Presidente Duterte sa social media. Samtang clinical trials ang antiviral drug nga Avigan, suportado ni Coco Pimentel. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga,
mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:23, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapanawagan ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa gobyerno nga hilwayo na ang manunudlo nga nagpost sa social media sang padya nga 50 milyones pesos sa makapatay kay Presidente Rodrigo Duterte. Gintawag ni Castro nga double standard ang pagkaaresto sa NBI sa manunudlo nga si Ronel Mas. Sunod sa kongresista, kumpensaron mismo si Presidente Duterte ang pila ka beses na nga nagpamahog nga i-shoot to kill ang mga kritiko sang gobyerno nga nagresulta sa kamatayon kag harassment sa mga human rights defenders. Duha pa ni Castro, magluwas nga double standard, wala man nag-agi sa due process ang pag-aresto sa manunudlo. Ginpagkamalaot man ni Castro ang pamaagi sang pagpamangkot sang NBI agent sa manunudlo nga gin-upload pa sa social media nga wala man sang abogado sa tupad suni nga klaro nga paglapas sa custodial rights ni Mas. Ginpahayag naman sang Department of Justice nga hindi husto ang ginhimo nga warrantless arrest sa manunudlo nga nag-tweet nga maghatag sang padya sa sinuman nga magkapatay kay Presidente Rodrigo Duterte apang ginklaro nga magapadayon ang kaso batok sa 25 anyos nga sospetsado. Sino kay Assistant State Prosecutor Jeanette Dacpano sa piyak nga warrantless ang ginhimo batok sa manunudlo nga si Ronel Mas apang ang kamatuoran nga ginaako sini sa media nga siya ang nagpost sang nasambit nga mensahe liable ini sa kaso. Si Mas ang nagapabilin sa kustodiya sang NBI kag sunod sa prosecutor mayara sang probable cause nga i-indict si Mas sa violation inciting to sedition in relation to cybercrime. Ang masunod naton nga COVID-19 news updates ang inadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Suportado ni Senator Aquilino Pimentel III ang patayunon nga clinical trial sang antiviral drug nga Avigan nga himo sa Japan. Una na ginanunsyo ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe nga libre sila nga maghahatag sa mga Avigan sa 43 ka pungsod kalagip ng Pilipinas para sa clinical trial kadungan sang padayon nga pagpangita sang bulong kontra COVID-19. Suno kay Pimentel, nahangpan sini nga ang bulong ang yara pa lamang sa clinical trial apang mas luyag sang senador nga magpangayo sang dugang ang Pilipinas para sa COVID-19 patients nga handa mangin parte sa research. Himo sang Fujifilm Holdings Corporation ang Avigan kag nagamit na ini sa iban nga flu outbreaks kag batok sa Ebola paagi sa pagpugong nga maglapta ang virus sa sulod sang cell. Ang ini nga COVID-19 news updates ang inadulong sa inyo sang Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros, kaya tani. Naglabot naman sa 43 ka-alkalde sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod ang natalana nga tagaan sang show cause order. Ukod pa panaugan sang show cause order sa Department of the Interior and Local Government mangod ilang sa ilang poor performance sa pagpanatag sang emergency cash subsidy sa idalom sang Social Amelioration Program. Sino kay DILG Secretary Eduardo Anyo ang 43 ka local chief executives ang ginpangayuan sang paathag kun nga hindi manami ang ila performance sa piyak sang duha ka beses nga extension sa deadline nga ginahatag sa mga LGU para tapuson ang paghatag sang bulig pinansyal. Ang 43 ka LGU sa mayara sa
ang 79% papanaog nga accomplishment rate sa nag-abot ang deadline sa pagpanagtag sang SAP sadtong Mayo 10. Sa 43 ka alkalde, 11 gikan sa Western Visayas, 8 sa Mimaropa, 5 sa Central Visayas, 4 sa Davao Region, kag 4 naman sa National Capital Region. Mayara man sang tagduha sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Calabarzon, Eastern Visayas, kag Northern Mindanao. Isa naman ang na-record sa Central Luzon. Ginpahayag naman ni Senate President Vicente Soto III nga mahimo ma-extend sang Senado ang validity sang Bayanihan to Heal as One Act agon makabulig sa executive branch sa ginaduso nga plano nga paghatag sa ikaduha nga tranche sang emergency cash assistance sa mga lugar nga ipaydalom sa general community quarantine. Sunod kay Soto, himuon sang Senado anuman paagi agon makabulig kalakip na ang poder nga ma-realign ang pondo. Apang ginklaro ni Soto nga wala siya sang ideya kung ano kalawig ang extension nga ihatag sa lagi. Ginhimo ni Soto ang proposal matapos ginanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ginmando ni Presidente Duterte kay Budget Secretary Wendell Avisado nga magpangita sang pwede makuhaan agud gamiton para sa ayuda sa mga kwalipikado nga benepisyaryo sa lugar nga ipaydalom sa General Community Quarantine. Magabukas naman ang mga korte sa mga lugar nga ginpaydalom sa General Community Quarantine umpisa sa Mayo 18. Base sa Administrative Circular No. 40/2020, tanan nga branches ang korte sa mga lugar sa idalom sang GCQ ang magabukas umpisa Mayo 18 tubtob Mayo 29 apang ipatuman ang skeletal workforce. Ang operating hours sang korte ang magaumpisa alas 9 sang aga tubtob alas 4 sang hapon tubtob sa Mayo 29 samtang sirado ni Sabado Mayo 30. Apang ang mga palamangkuton angot sa kaso kag transaksyon, lakip na ang mga pagpangabay sa mga dokumento, ang posible ipaagi na lang sa pagtawag, email o kon Facebook account sa mga korte, matapos nga ginsaad sa gin-issue nga circular sang Korte Suprema, nga tanan nga electronic communications ang iga-transmit kag batunon sang tanan nga korte, umpisa alas 8:30 sang aga, tubtob alas 4 sang hapon agud mapaganhagan ang mga walk-in request. Dugang pa tanan nga korte sa idalom sang GCQ areas ang magapadayon sa pagresolba kag desisyon sa tanan nga kaso nga pending sa ila sini nga sala. Ang mga hearing paagi sa in-court o kon video conferencing may kang tanan sa criminal kag civil nga mga kaso, pending man o kon bag-o lamang na file ang pahanugutan na. Samtang ginpahayag sang Korte Suprema nga pag-file sang petisyon, apelar, complaints, motions, pleadings kag iban nga court submission nga natala kun tani bagong Mayo 31 ang iga-extend sang dugang pa nga 30 dias kag 30 dias man para sa mga court actions. Aksyon Balita Masobra naman 6,500 ka mga overseas Filipino workers ang nagnegatibo sa RT-PCR testing para sa COVID-19. Inibase man sa ginbagwa nga listahan sang Sub-Task Group for the Repatriation of OFWs. Nahibaluan, ginhatagan na sila sang Philippine Red Cross ang certificate kag clearance gikan sa Bureau of Quarantine. Ang nasambit nga certificate kag clearance ay ilagamiton para makapauli na sa ilatag sa ka mga pamilya. Sobra 21,000 naman ka land-based kag sea-based overseas Filipino workers ang nagpaydalom sa RT-PCR testing para sa COVID-19. Ang pagkuha ng swab test sa ila ginhimo sa mga personnel ng SAB Task Group for the Repatriation of OFW sa Mayo 2 tubtob Mayo 14. Ang pagkuha ng swab samples ang ginpatigayon sa mga quarantine facilities sa Metro Manila kag mga kaiping nga probinsya. Samtang ginahulat ang resulta sang ilang mga test, magapabilin sa quarantine facilities sa mga OFWs. Mag-aisyohan sila sa quarantine clearances sa tion nga mag-negatibo sa test kag dira pa lamang pasugtan nga makapauli kung matapos na ang 14 days quarantine. Ginaapilar naman ni Senator Panfilo Lacson sa publiko nga untatan ang pagbash kay NCRPO Chief Major General Debold Sinas nga nagkontrobersyal bangod sa manyanita nga ginhimo sa iyang mga personnel sa kadlawan sa piyag sa ginapatuman nga enhanced community quarantine. Sa Twitter post ng senador, gindepensahan sini ang NCRPO Chief pagi sa pagpahayag nga nagpakayo na sang pasaylo si Sinas kag ginhinusulan na iya nga sala. Sunod kay Lacson, dapat i-konsiderar man sa publiko ang malawig nga serbisyo ni Sinas agud ipabilin nga hilway sa virus ang Metro Manila. Samtang ginklaro lamang ni Lacson nga ang bot niya ipabutyag wala nagakahulugan nga hindi pagpapanaugan sang penalidad si Sinas. Sa baylo, nagapangabay sa publiko nga hindi na magpalapta pa sang kaugot sa NCRPO Chief. Kaso kriminal ang ipasaka bato kay Sinas kaysa iban pa nga senior police officials nga nagtambong sa kadlawan nagligad nga semana.
Ginpasakahan na sang kaso kriminal ang 19 ka senior police officials kalakip si Metro Manila Police Chief Major General Debold Sinas may kangtanan sa kapaslawan sa pagsunod sang quarantine protocol sa itong Mayo 8 nga manyanita para sa iya kaadlawan. Sino kay Philippine National Police Internal Affairs Service Director Alfregar Triambulo, ang mga akusado nga pulis ang nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa Bayanihan to Heal as One Act kag Taguig City Ordinance No. 12 Series of 2020 o kon ang mandatory nga pagsuksok sang face mask kag pag-obserbar sang physical distancing bangod ang selebrasyon sang kaadlawan ni Sinas ang ginpatigayon sa NCRPO headquarters sa Camp Bagong Diwa, syudad sang Taguig. Dugang pa ni Triambulo, gin-aprubahan na ni PNP Chief General Archie Gamboa ang resulta sang investigasyon angot sa natabo sa kaadlawan ni Sinas kag base sa mga litrato nga na-post sa Facebook page sang NCRPO-PIO. Sa karon, ang litrato ang ginkakas na matapos madamo nga netizen, mamalida kag pila ka personalidad ang nagpakalamalaot kay Sinas angot sa natabo. Pag-aimbestigahan naman sa Philippine National Police ang mga opisyal sa PNP subong si Santo Tomas Pangasinan Mayor Timoteo Villar III bangod sa ginpadagayon sining birthday party. Sunod kay PNP Deputy Chief for Operations Lieutenant General Guillermo Ilazar, ang Chief sang Joint Task Force COVID Shield, kaangay kay Metro Manila Police Chief General Debold Sinas kag sang iya mga personnel nga nagtambong sa manyanita para sa birthday ni Sinas ang pasabton kung mapamatud-an nga may ginlapas nga layi. Sa katapusan nga balita national, ginpasiguro naman ni Deputy Speaker El Rey Villafuerte nga patas nga talakayon sang Kamara ang deliberasyon may kangtanan sa ginaduso nga franchise renewal sang ABS-CBN. Ginhimo ni Villafuerte ang palayag matapos gin-aprubahan sang Committee of the Whole ang House Bill 6732 nga naghatag sang provisional franchise sa ABS-CBN tubtub bulan sang Oktubre subong nga tuig sa ikaduha nga pagbasa. Ang hagna gin-author mismo ni House Speaker Alan Peter Cayetano kag iban pa nga House Leader. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:33. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabulayan sa pagpamuhin, delikado gid inabon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Ito naman nga mga ka-aksyon bala nga nagabakal sining original nga CL777 sa liwat ginarekomendar ginaton sa inyo. Nga siguraduhon ginaton nga mabakal naton nga CL777 original. Kaya kadamo sumusang laptaman nga hindi original. Kaya man ang original nga CL777 gindugangan ginpabaskog pag ini siya. Gindugangan ni 26 mg sang vitamin C para nga magbakod pag ang aton nga immune system. So kung magbakal ka original nga CL777 amo ninyo tandaan. Wala ni siya ginasulod sa 500 ml nga mineral water nga sulodlan. Why man ni siya sa lapad nga botelya? Kag wala ni siya ginalibod, ari ni sa mga butika mabakal ang original nga CL777. By the way, dira sa siyudad Sambago, may namatiang kitang report nga may isa dira ka butika kuno nagabaligya sang hindi original nga CL777. So, beware kita sila mga ka-aksyon, especially sa taga-siyudad Sambago. Ang mabalaan ninyo ang original nga CL777 kung ari ini sa 375 ml nga suludlan, ha? 375 ml, hindi 500 ml nga mineral water, hindi man lapad nga botelya, ha? So mag-original nga CL777 na kay laking CL777, laging panalo. Kay Soto may kontratang $200,000 para maghampang sa G-League sang NBA. Samtang sa aton karon nga balita special ang bala naton ining dapat nga mga pamatasan sang online seller. Tinatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Gusto niyo ba ng kape na organic? Agapas yung banwa, mapugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolog nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Sa detalye na sa Balita International, gintayog sang mabaskog nga linog ang Nevada, USA. Na-record ang magnitude 6.2 nga linog sa Nevada las 7:03 sang gabi Mayo 15, oras sa Pilipinas. Na-record ang sentro sang linog sa 110 miles ng Gardenville Ranchos sa Nevada. Wala naman sang may na-record nga halit o kun napilasan tuga sang linog. Samtang nakapagawa na ang Department of Budget and Management sang 3.6 billion pesos para i-cover sa partial payment sa allowance sa mga estudyante nga naka-enroll sa pribado nga mga colleges kag universities. Sunod sa Commission on Higher Education, ang inisyal nga 120,000 ka estudyante alin sa 404 ka private higher education institutions ang mabaton sa allowance sa idalom sang tertiary education subsidy. Ginpahayag ni Chairman Prospero de Vera nga ang komisyon padayon nga makahatag sang TES grants para sa mga kwalipikado nga benepisyaryo sa nabilin nga mga private higher education institution sa tiyon nga pondo ang mapagawa na sang DBM. Ang TES ginasaad sa Universal Access to Quality Tertiary Education Act nga naghatag sang 60,000 pesos sa kada school year para sa mga estudyante nga nagakinahanglan pinansyal samtang nag-eskwela sa pribado nga eskwelahan kag sama nag-eskwela sa pribado nga bulutuan sa banwa kag syudad nga wala sang public universities. Ang subsidy ginausar sa mga estudyante para sa pagbayad sa tuition, miscellaneous fees kay iman pa nga educational expenses. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 74 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 55 centimos, samtang ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 50 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, nangin mas strong ko, no? Si Nadine Lustre. Stronger? Stronger than before. Bangod sa iya mga... Si Nadine? Si Nadine Lustre. Naglag ko iya mga maskulo? Hindi ba, baskuga na iya ko. Stronger lang siya. Sang iya mga, tungod ni Action Boy, sa mga iya na experience, kag na-discoveryhan siya kagalingon, bangod sa nagapada ng lockdown, bangod man sa COVID-19. Tisunod sa actress, umpisa pa lang na, kumbaga, Action Boy, ara ko naman sa nature, yung nakulbaan siya nga masad, mga subo, mga alone, mga malablang mga concept, Action Boy. May mga, depression? Medyo, no? Depression, oo. May mga kaaki, maka-feel siya bala kaaki, kag ko ano pa da nga mga negatibo nga emosyon, Action Boy. Pero tungod sa COVID-19, wala siya kuno choice kundi atubangon ang iyang mga nakadlukan o kon face your fears kumbaga. Te hambal niya, nahambal niya kuno sa iya nga kagalingon nga I am a strong, independent woman. Ako na pwede na pang Miss Universe. Palakpakan daw si Nadine, ah. Nagpa-strong siya, COVID? Bangod sa COVID-19, bisan may COVID-19, look at the brighter side, yung Action Boy. Ano mga natunan mo? Ano mga nag-gain mo? Samtang nagapadayon nga ang lockdown o kung ara ka lang sa inyo balay. Ada mo sa mga positive diri nag-closer ang pamilya,
nakita mo ang mga tao bala nga may mga golden heart nga hipos lang bulig sa periyo nila. True. Makita mo madamo sa mga damo sa mga positive man nga mga outcome ang ining crisis nga tubang naton. Look at the brighter side. Ti amo na ang Bali Action Boy nga ti may na-discover sa iya kaugalingon. Ti stronger na siya. May mas nakilala yung kaugalingon niya. Nakakilala sa kulingon niya si Nadine Lustre sa gali. Nga. Si Nadine ko gali. Or mahaba siya, I'm more than Nadine Lustre on TV. Ako na guro si Nadine Lustres. May damo na sa more than Lustre. Or Nadine's Lustre. Balita sa sports. Ang desisyon ni Kai Soto nga mag-silo sa NBA G League imbes nga magkadto sa college ang mahimo mangin dako nga benepisyo sa iya sining bank account. Sa report sang 247 Sports, nga nag-specialize sa pag-report sa US College Sports, si Soto ang napaabot nga makabaton sang 10 million pesos nga deal agod mag-intra sa Developmental League. Si Soto, isa ka 7'2" center halin sa Ateneo High School, nanging sensation ini sa Pilipinas, kag ginpangunahan ang pungsod sa pila ka junior FIBA competitions. Pagkatapos graduate sa high school, si Soto nag-silo sa Estados Unidos ka nag-enroll sa Skills Academy sa Atlanta, Georgia, padulong sa NBA G League. Nagbuylog si Soto kay Jalen Green, nga isa ka Filipino-American descent sang ang high-profile recruit sa nag-forgo sang college, kag nagbuylog o nag-entra sa developmental program sang NBA. Si Green, ang number 1 ranked prospect sa rankings, ang in-report nga magabato naman sang $500,000 sa iya G-League contract. Si Soto ang gin-rank 62nd sa ranking kag nakabaton sa interest o nagka-interest sa Kentucky, University of Southern California, Georgia Tech, Auburn kag DePaul. Balita Espesyal! Good morning! Today is the first day of... Good morning, the year. First day of the General Community Quarantine. Natapos man ang Enhanced Community Quarantine. Kung wala tanong iligwat, Action Boy, Modified General Community Modified pagitane. pero clear ta, General Community Quarantine, GCQ. Sa mga actually, na-order gina sa national IATF. Base gina sa order. Sa damo ka mamangkod, no? Damo problema? Ano man? Sige lang, ang mga angkas blan mo gina Action Boy, actually, pinakauna. Number ako mismo 1. ka mamangkod ko sa angkas. Kaya ang nambal sa executive order sa ni Mayor, actually sa ang national yang order is wala gid angkas. Diri sa executive order ni Mayor Bing, wala man angkas. Kung may angkas gid man, may exemption. Basta on a case-to-case basis kung may valid reasons. Ang mamangkot, ano ang mga valid reasons? Correct. Kaya wala man na kaya ang PNP, kuno mo ang Philippine National Police, ang ma-determine sa on a case-to-case basis. True. Tayo ang mamangkot na raya, ano ang mga valid reasons nga pwede makangkas? Feeling ko kung nasawa, pwede mo. Ano man, di ko galing kay wala na binabutang nila mo, nila na specify bala ano ang mga valid reasons. Ano ang mga nga pwede ma-exempt. Consider. Ma-exempt sa angkas ni sa ban sa angkas. Kaya sa EO Action Boy, wala ginabutang, no? Wala, nabutang lang kuan may exemptions on a case-to-case basis kag ang ma-determine sini ang PNP. Correct. Tayong pamangkot na ano ni ang mga valid reasons. Sige na kumpara naman ang iban kay ti inabalaan ta sa Iloilo Action Boy pasugtan kung magpamilya nagangkasanay. Pero sa Iloilo na iya diri sa aton do wala pagid sang clear pagid kung ano gid na ang mga exemptions na. Kung kuya pahambalon be. Kung pamilya mo ya, pwede mo kahit inulupod social distancing siya. Actually, sa inyo balay, gulupod na ka mo. Especially kung nasawa mo, kahulid na kang tulog. Di ba lang? Kasi mambalay iba, gusto niyo butangan na lang plastics. Tapos katalikdan na yung Action Boy. Hindi man talikdan na. Ara sa kalaway ko kung katalikod man ang angkas. Pero tihulton man within today. Ma-clear na Action Boy. Ma-clear na gina siya. Kaya actually kadamo, sang daw hindi pag-clear. Ibig ka pamangkot man diyo, niya biyahe na ang Iloilo. Why pa? Actually, mabiyahe na tani ang ang bako ang una today tani. 18. Una today. Tapos gin 18. 18. Tapos subong wala naman kay tigin pangabay ni Gov Lacson nga i-postpone to. Sa June 1 naman. Ang Bacolod Iloilo nga biyahe matag na. Yes. Ang pamangkot pagid mo ni sa mga senior citizens
Kung sa balay, kung ang gina-allow lang nga magwa is 21, hindi ka pwede kagwa kung below 21 ka, kag kung above 60, senior citizen. Nya kung sa balay namon, duha kami ka senior citizen, manok me. Amo na action boy, mga damo nga pamangkot. Although nga wala na sang HQP kay suspended na galing kay may sa national di ba action boy nga 21-year-old below kag 60 years old above hindi pwede makagwa. Kaya abi kung amo na pamangkot gani kung duwa lang kamo sa inyo balay duwa kamo ka senior citizen. Amo na mud. Ano matabo sa inyo? Matamwa lang nanay. Pero tiya mo pa na. Kay kadamo pala mga senior citizens nga ka-able bodied pablaya nang bakod pablalawas. Tanaw bla kami bala 75 na ko pero tanaw lawas ko bla. Abi ko gani 70 ka na. 75 na gani. 70 na gali abi ko 80 ka na. No, what I mean is kidding aside. Damo mga senior citizens nga bakod lawas. Mga bakod ba yan? Correct. Para may migo ko. Yati kay kung mag-ubra ang bata ko, ginadulong ko na siya. Senior citizen na siya. Puti, minurusgan pa eh. Correct. Kaya ano yaman, no? Tapos may ligad action boy actually. Kung ako yan pa sa tasason ko. Like 65 abe or like 80. Okay, may 70 pa magagawa. Oo, kada mo baskog ng mga senior citizens. May mga galibod pa. Baskog pa gani sila sa mga kwan. Oo. Pero may nabasa ako ligad action boy nga guidelines man from the national. Bisa although nga may aras ang hindi pwede nga 60 years old above. Pero kung gaubra lang abi kay hambalila, damo mga CEO sang kompanya, mga boss sang kompanya nga 60 years old above, pwede sila. But mapakita sang ilang company ID. Si Presidente sobrang astinta. Correct. dapat work from home. Work from home. Parehas na action boy, may areo ng iya ni ka city government of Kidapawan, may ara sila couple pass. Couples pass. Oo. Bongga yan, no? So, amo na dapat, no? Sa mga motor na. Sa mga motor naman. Ang kapangkot pag sa tricycle, kung anong pasayro, ang pasayro sa tricycle, isa sa tubang, isa sa likod. Oo. Nana mo na. So, duha lang allowed sa imong pasayro. Actually, may mga tricycle ganun nga, way likod eh. Oo. So, isa lang. Tapos, subong may mga plastic naman sila nga mga, Sa mga tricycle, yung wala sang likod, isa lang eh. Oo. Kung, ang sa driver. Actually, ako sa Dria sa Bacolod, kay may likod, isa sa tubang, isa sa likod, why pwede angkas. Sa iban pa karon nga mga nagpapangkot. Sa karon sa action apply na, istoryahan na karon ni action art ang pila din ka mga salient points ang Executive Order number 35 ni Mayor Bing. Kag of course ni Governor Lacson. Correct. Reman action boy, kay Arya na butang gini. Kaya ang balya sa odd-even scheme kung government employee lang kung tapos naka-private car, okay lang, bisan hindi ka magsulod sa number coding, basta ipakita mo lang imo nga ID. Okay lang. Kaya number coding scheme na iya sa sagwa lang niya. Ang mga sakyan ganit sagwa, ang diya sa Bacolod, white ya. Correct. Ang kundre kita ka Bacolod ko, white hindi number coding. Wala. Ang mga nagapasulod lang. Kag Sunday, hindi gid kasulod sila. Hindi sila kasulod, no? Kung Sunday, ang masalakyan, hindi kasulod from outside, unless nga mga valid reason. May mga goods. Essential sila. Goods, pero amo man ang isa pag siging clear action boy, nga ang mga nakasulod lang niya, ang mga outside, mga outskirt Bacolod, hindi kasulod ko Sunday, pero sa aton diya wala na lockdown every Sunday. Wala lockdown every Sunday. Correct. Karan na. Anami tanib lang city kang province do magkuan sila no do maano kanay panayos na alangay man balang ilang kuan no complement pala sang ilang pagsulundan no parang balo ka sa Bacolod nga dati capital city kita sentro kita kaladtuan kita. Pwede nga talisa pag tabok mo bago dahil hindi man pwede. Unless nga may ara kita nga galing kita nga mga kaladtuan pag idiris Bacolod damo kita action boy. That's why nga ang mga mabalan time siguro refer lang kita sa kuana sa executive order ngagin issue no especially sa Bacolod kay damo actually ang executive order sa Bacolod hindi lang di Bacolod ang mapektuhan mo hasta tagagwa apektados ni kay kalabanan nga mga businesses na rimandi mo sa Bacolod. Pero May 18 yung action boy ara naging yung biyahe sang Ceres. May 18. May 18 pero, sa Monday. Pero amo nagyapon ng siya ng 50% lang. May social distancing. Social distancing. Kag terminal to terminal. Kag mahal ng bilhin. Kag sa mga pamangkot so wala pa kagwa, yes, may biyahe ng mga jeep. Pero limited lang ang makasakay. May ara magyapon. Magbayad ka mo sa may ara mga bayad nga may balde nga lagandagan ito nga rambutang bayad mo. Kanya-kanya na lang action boy nga mo nga paraan. Para lang na ya. Basta magkwanta na ya. True. Sige, okay. Sa aton nga balita special action boy, mga online seller etiquette na mga pamatasan online seller, hindi buyer. Online seller. Basta kon bala.
Online selling ka, oh? Sang uga, isda. True. Daw mo na gina-online niya, daw gina-PM mo lang direkta sa amon. Di online na nga po, di ba messenger, hindi ka online naman, di ba? Good. Ang una, Direction Boy, hindi ka gid magpamangkot sa supplier mo, kundi man siya nagakuha sang supply niya, nga gina-supply sa imo. Kay suoton mo. Kabudlay na kay Pambati, syempre, Action Boy, kung kita nga duwa, ang hatag mo bisa akong 30, baligya ako 35, pero ginakuhaan pag yung 20, pag yung gali. Basi pamangkuton, takakagdito na lang ko yung makuha siya. Wrong! Wrong. Hindi siya dapat. It's a rude. Ikaduwa, Action Boy, hindi pagpamangkuton ang imo supplier kung pila ang ginansya sa imo. Kabudlay mo na, Action. Bilang ganansya mo na di. Pila ning kapital mo diyaw. Tingnan yatag mo sa ako na mo niyaw. Di paano ko ni mabaligya mo ni. Ano na, negosyo lang. Di, tanan ka mo nagapangita. Ganansya lang daw sa game mo. Hindi na Oo, hindi ba ilabti ako, no? Kaya ti, mayara ka ginadaalangan nga tagaan niya kasang presyo nga hindi ka makaginansya. Ikatatlo, Action Boy, hindi mo pag-ikumparar ang presyo mo sa iban man nga presyo sang iban man nga mga online seller, Action Boy. Nagambal ka ba ang ako niya 30 lang ni Buligya. Kung ngayon mo ya 35 na ha. Kaya nagadepende man Action Boy sa supplier. Base ang imo iya to ya supplier, direct reseller, siya ya reseller lang da iya gulpi. Abit mo na medyo mataas-taas kina. Ang next, Action Boy, golden rule. Hindi pag do unto others what you don't want them to do to you. Good. Do not do unto others what you do not want others to do unto you. Good. Amo na, Action Boy. So kung may ara positive ka ba do unto others what that you want others to do unto you. Hindi man pwede nga, example, di syempre mga online sellers, mga friends mo lang Action Boy, makita ka gani nga gin-post ang imo nga friend nga online seller, tapos may nagpamangkot how much, tapos yung dayon mo ya ka PM nga, amo ni sako niya, amo lang niyang, wrong! Kapang suhot. Hindi na siya pwede. Kung iya na iya customer, Pagyan lang sa sobrang mo nakasuhot, lakad lang makabunggo ka gina. Oo. Sa ulay, way ka na nakagi sa mga suhot, dalong balay ay, no? Kaya yung mga balay. Kagi Nakagi ka na? Kaya yung mga balay, bisa mong mga bunggalo, balati daw, dalong balay. Sa unay, may kagi ka, may Action Boy, ang balay naman sa unay, may hagdanan pa da. Tapos, wala ang salog, wala kawayan. Nga kung tuwang gabi, kay ihion ka gani. Necklace kawayan. Alarms mo na. Next, ang ikalima, Action Boy, hindi kaya magpangguba sang baligya sang iban. Sige ka balambal, piki na iya, tanawa, wala may mga sticker na sa likod, but silingon ako niya, authentic niya. Hindi ka na mag-amon na, nga mamukong. Di ka kuha sa ako niya, di ka kuha sa ako sang kasag. Yung kasag ay, ang balik siya mo, tambok ko, no? Yung tambok mo ito kuno kasag, ano pagtambok sa ito kang tulaan, narasagwa? Kuno lang, tapos malo kay sa kakilo, nagali kay wala tuging patulo, danay, alinsano to. Hindi ka naman pati nga tambok ang kasag, kang tulaan niya, tanong blang, narasagwa. Lakalain. Gagluwa na tulaan. Kalain. Pero hindi ka na dapat magpanghilabot sa iba. Hindi magikaya, yung iba, bligyan lang na sa mo. Okay lang ako no, Action Boy, kung i-add mo ang mga prospect buyer o kung mga nagabakal na sa online friends, online seller friends mo man. Okay lang ako no yung nga i-add mo. Pero not to the point nga i-chat mo nga sa akon ka naman tani bakal. Amo na. Kaya hindi na siya pwede. Sino na? Turko naman eh. Torx. Nabi man niya yalinyada mo niya. Ano ba? Yeah, do unto others before others do unto you. True, unahan mo na lang. Sa ilong ko, unahin na lang. Kaya para, labaw kaya. Pero joke lang Hindi na siya amo tapos Action Boy, dapat, hindi ka, although nga tilain sa imo part, pero hindi ka man sila nga, dubuyayawon mo. Ang mga joy reservers na wala Action Boy, yung ginatawag. Nga mag-comment ka na si mo, mapareserve ko 1 kilo, amo ni B. Tapos hindi pagkwaon, tapos buyayawon mo, i-post mo sa social media. Hindi na siya pwede. Kaya dapat kung online seller ka, napaminsaran mo na nga mga possibilities. May marisgo na yan. Kaya depende sa mo kung paano mo na siya i-weigh nga mga sitwasyon, paano ka na mag-react. Ako na pickpocket to sa iya kagang kwarta to yan dala to. Ano yan na karon? Mapautang ka? Ang iba may kisa Action Boy na post pag yun ari sa ho? Kapila ano sa ako. O kapila goro. 10 minutes order ya ho. Tingong kapila na kung hindi ka na mag-dabat order. Balo ka muna save post mo sa Facebook kung tatay lang baton order alin siya. Matuto kagid Action Boy. Kag hindi ko na pag-share ang imo nga secret recipe. Hindi man siling ko no Action Boy nga like sa mga luto-luto, hindi na ko no dinalok kundi kumbaga sa pagbalang love yourself. Kung saka mo na copyright na yan. True! Ano siya dapat Action Boy. So, kabalo na ka mo kasag.
Dire ka mo actually sa pareho sa mga blueberry cheesecake. Mga blueberry cheesecake. Inyo to ya copyright atong daw nag-usmod to. Inyo to ya mo. Muna niya mo. Inyo na ya. Oo, secret to gani. Do, guwete do, bingka. Wala ko layo na mula sa bingkas. Bingka? Oreo cheesecake to Hindi, bala? may pag bingka kay ka... Ulbo. Hindi, depende mo sa... Ano ganin ang... Ito kainit mo. Sige na. Ito naman ang ilang bro, kundi kami lang murug bakal. Yeah. Good morning sa kay Jang Yap, kay Bibo Yap, Kapitan Bibo Yap, good morning. Sige, kay sa aton dira nga mga Facebook followers kay do kalang-alang lagi do kay kadamog lagi sa aton ang oras ta lang-alang lagi da. Anabel Lobredo Ciruelo, tamyaw ko lang. No? Good morning. Sige. Ang mga diri sa Ibano, ang mga pamangkot karon, yes. Parte sa executive orders sa ning general community quarantine, talakayo na karon action art sa kuana sa action hotline, ha? Action Boy Fiesta gali sa Sumag, Happy Fiesta Oh, ko. sumong May 16. May ara na ko di ba panagutan na mas gathering pero hasta pulo Pulo lang kita kap, ha? Pulo lang ha. Kap. By batch lang. Picturean kada karon kag mapareho ka to kay Dibol sila sa Happy Fiesta. Happy Fiesta Barangay Sumag. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline with Aksyon Art Tay Hupon, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu.